ang presensya sang Ginoo sa isa kakabuhi sang isa ka tawo nagakahulugan sang kabuhi nga walay katapusan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usap sa pagtalakay pag-review sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Ilonggo nga version o kung Hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Apang sa hindi pa kita magpadayon akong ginapahibalo ang tanan nga ara kita makita man sa YouTube o kon sa Facebook ang aton nga account CPAC SDA Sabbath School Lesson. Inyo lang na makautaran i-type kag dira makita nyo sa Facebook o kon sa aton YouTube. Kag mabatian man kita sa K5 News FM kada alas 9, alas 8:30 todo alas 9 sang gabi kada Biyernes mga kauturan. Ako si Pastor Luisito Tomadoño masonson nga host. Kagari karon ang aton nga mga resource persons nga permi na gid ninyo makita part na sila makauturan sini atong programa. Ang una na akong pakilala sa inyo siya ang aton associate pastor diri sa aton simbahan diri sa CPAC mga kauturan kag siya man ang aton nga dean tatay sa mga dormitory boys, mga kauturan diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir John Deloyd Coro. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor Carado. Kag sa aton man mga taga-padayon sa aton nagapadayon sa pagsubaybay sa ning aton programa, ang pagtuon subong. Aton nga pangamuyo nga ang Ginoo lagi sa balami espiritu magaupod sa aton mga kunsad while kita nagatuon sa inyong mga abyan. Yes, magakunsad and that's a nice Ilonggo word mga kauturan. Magapanaw kag mga influences sa aton. Ikaduha na ako nga pakilala sa inyo mga kauturan. Siya ang atong nga dean sa School of Theology subong diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Dr. Pastor Rafael Carado. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayang adlaw man Dr. Mado po sang aton Pastor John Deloyd kag sa tanan naton nga mga utod no nga sa padayon nga nagapangita sang kahangpanan sang aton leksyon sa sini nga semana kag sini nga trimestre daw katapusan na naton ini nga leksyon no sa sini nga quarter. So kabay pa aton masamari kag matagaan gid sang daw kabuuan nga pagtuon no ang aton nga leksyon sa buong semana. And that's correct. Ang patapusan ini ka leksyon 13 mga kauturan para sa September 20 tubtob September 27. Ang tigulo sa aton nga leksyon sa sini nga semana di tabernacle o kon sa Ilonggo ang tabernakulo o kon ang dalom-dalom pagid ang kayang-kayang o kon ang sanktuaryo. Sa hindi pa mga kauturan kita makapadayon ato na niduko ang ato mga ulo. Sa siningation Ginoo kami nagapasalamat nga sa katapusan matapos na ang amon nga pagtuon may tungod sa libro sang Exodus. Amon tunaan karon Ginoo ang tabernakulo o kon ang sanktuaryo. Kabay pa nga makakuha gid kami sang manami nga mga punto labi na sa imong paningguha Ginoo nga magpakipupod sa amon nga imong mga katawan. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Sir Jande, ang aton nga teksto, sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto mga abyan, mga kauturan makita sa Exodus
40, mga bersikulo 34 kag 38. Naghambal diri. Niyan ang panganod nagtabon sang layang-layang nga tilipunan, kag ang himaya sang Ginoo nagpuno sang kayang-kayang. 38. Kay ang panganod sang Ginoo yara sa ibabaw sang kayang-kayang sa adlaw, kag may kalayo sa sulod sini sa kagabion, sa itululok sang bugos nga panimalay sang Israel sa tanan nilang panlakatan. Yes, and that's it. That's the conclusion, Doc Raf and Sir Jandi. Ang kayang-kayang ukon ang tabernakulo. Nga ang presensya sa Ginoo makita. Kung gabi makita ang clouds of fire, and then kung adlaw tama sa kainit kay diserto sila, may cloud of may pillar of clouds. Yes. Ang isa pagid ka punto before we will go ahead, ang sala nagbaliskad sang aton pananaw kung sino ang Dios. And then ikaduha nga punto, aton trabaho, aton buluhaton ang magpakita sang reality kag sang karakter sang Ginoo. Kag pinaagi sa kayang-kayang, pinaagi sa tabernakulo in which God dwells with us. Dira makita naton, mabala naton, mabatyagan naton ang relationship between man and God, who vertically and horizontally with Philomen. Na Doc Raf, ano pa ang aton nga ma-expect sini nga semana? Kadako sa atong leksyon So sini medyo semana. broad no ang atong leksyon, pero try lang naton nga i-summarize nga ang atong leksyon subong daw ang naga-summarize ini siya sang story sang great controversy nga siyempre aton makita diri nga nagsugod ang kalibutan nga perpekto, pero tungod sa pagsulod sang sala medyo na himulag ang tao sa iya original nga buluhaton. Kag ina amo ang pagsimbagit sa Ginoo, pagserbisyo sa Ginoo, kag ang angot gid sa iya Dios pinaagi sa mahanuot nga relasyon, no? Worship, service, kag relationship sa Ginoo. Amo gid ni ang original gid tani nga purpose sa Ginoo, kag ang atong leksyon nagambal nga ang Dios ang nagapangita pamaagi nga ini maliwat, ma-restore liwat kung ano kita sa una kag sino kita sa una. Samtang kita lantaw sa pattern nga iyang gihimo sa aton. Amen. Yes, Sir Jandi. Pastor, ako nakita diri no ang primary mission naton is tao sang Ginoo, nga mo ang pagpakita kung ano gid ang tuod-tuod nga kinaya sang Ginoo. Kaya mo ni ang main mission sang yawa mo. Gusto niya nga introduce sa aton mga katawhan nga ang Ginoo hindi loving by force, pero sini nga lesson mga kaabianan aton makita nga ang Ginoo loving ang iyang karakter mga abyan. Yes, okay. And that's it. So, amuna mahutaran ang aton nga sundon aton nga paabuton sa sini nga semana. Now, let's go to Sunday, the Sabbath of the Lord. Pastor, nga ang Sabbath, na-include ini dira sa tabernakulo. Yes. So, ang una, sa aton leksyon, gina-emphasize no nga may madamo nga mga false accusation kag understanding may tungod sa Sabbath nga para sa iban ang Sabbath gihatag lang sa mga Hudiyo. Pero aton gintun-an sa aton leksyon no nga ang Sabbath had existed even sa libro pa sang Henesis. Kag sa pagtuga sang Dios ang tao, part na ang Sabbath sa iyang buluhaton nga amo ang pag-worship sa iya. Yes. So diri sa aton leksyon, ako nakita diri nga may ara dako nga kaang tanan gid ang Sabbath kag ang konsepto sang sanctuaryo. In a sense nga parehas lang ang ilang direction. Pastor, ina amo ang enjoy sa presensya sang Dios. Kay kung Sabbath ato nabalaan nga ang presensya sang Dios yes, ara
kag ang aton tun-an nga tabernakulo diri sa gipadayag sa Dios sa Israel, Yes. amo man ang presensya sang Dios sa tunga-tunga sang ilang nga campus. Yes. That's correct, Doc. Before na ako natay kay Sir John Deloyd. Ang creative power bless ng Ginoo. Ang iyang pagpanuga. Hindi mo gin masilikwaya ang Sabadoya. Hindi mo Ang ikapito. You will not just dwell on the 6 days. Kaya ang simana, 7. Ti alang-alang anom lang imo nga tunan. Hindi mo gin ma-disregard. Kagti ang Sabado silang sang Hinises nga nang Ginoo amo ang pinaka the best pagani. Kay that's the crowning glory of God's creation ang Sabado. Kagti dira man ang presensya sa Ginoo ti atong tunan ng tabernakulo in which siling sa Ginoo make me a sanctuary, okay, so that I may dwell among you. And that's it. Ang Sabado, ara ang Ginoo nagpahuway, kita nagpahuway, ara ang presensya sa Ginoo. Ang sanctuaryo, amo man ang presensya sa Ginoo. And that's the point. Yes, Sir John Deloyd. Mga abyan, no, ako nakita diri sa atong lesson no, nga connected ang Sabbath kag ang sanctuaryo. Kitungod mga kauturan nga sa sanctuaryo aton makita dira bala nga ang mga offerings naga-point towards the coming of the Messiah. Yeah. Kag tungod sining mga kauturan nga ang Ginoo gusto maghimo sing kayang-kayang kay gusto maupod ang iyang mga katawhan. Sini nga kayang-kayang mga kauturan, Sabbath is a foretaste mga kauturan according to our lesson here. Yeah. Point number 3. Kay kaapat mga kauturan, salvation comes from the Lord. Kalima, because in the sanctuary aton makita that God is the ultimate judge of all people. Yeah. Before na ako nibalik sa imo, Doc Rock, ang isa pa gina akong kita is the idea of rest bala, ang pagpahuway. Sabado is a day of rest. Ang sanctuaryo is a place where people can rest. Ma-forgiven ang ila sala. Ti kapahuway sila sa ila ginapasaan nga sala. Nga sa sanctuaryo, they will be forgiven. Ara ang ilahalad. Ara ang mga sacerdote nga nag-assure sa ila of forgiveness. So, pag-abot nila sa sanctuaryo, they can feel that they are rested from the burdens of sin nga ilang ginadala. Do you have something to add, Doc? Ang akong pagid nga idugang no nga ang adlaw nga inog pahuway ara na nga daan sa konsepto sa mga Israelinhon sa wala pa nila ginsugdan ang pagtukod sang sanctuaryo. Meaning to say hindi bag-o ang konsepto sang Sabbath kay gusto sang Dios nga ila i-practice kag ila nga i-keep ang Sabbath before sila magtukod sang sanctuaryo kay gani ginuna ini-emphasize sa teksto. Kag ang ako nakita diri pastor kadamo gid ya mahatag naton nga daw comparison kung compare naton ang Sabbath kag ang sanctuaryo. Una, ang Sabbath is a gift from God. Ang sanctuaryo ang Dios ang nagita pamaagi nga ihatag ini sa tao. Kag ang pag-keep sa Sabbath may blessing. Kung ang pag-build sang sanctuaryo sa lupa, may ara man nga blessing para sa mga tao nga ara sa palibot. Ang Sabbath sa creation naghatag sang pagkabalaan tungod sa presensya sang Dios. Yes. Ang tabernacle o kung ang sanctuaryo naghatag man concept sang pagkabalaan tungod sang presensya sang Dios. Yes. So damo gid ang kaangtanan sang Sabbath. Meaning to say ang mga doktrina, ang mga pagtulon-an naton sa iban nga bahin sa Biblia kung wala ining Sabbath, medyo pigado kag maguba gid siya wala gid kung hindi naka-establish sa tutuod nga Sabbath nga gihatag sa Ginoo. Amen. Ang kanami sa imong isa ka punto nga hindi ko maliptan, presensya. Yes. Sabbath means the presence of God. Sanctuary, the presence of God. Yes. Yes, wala gid kita dako nga time to explore some more. Sa Monday, Sir John Deloyd, ang mga halad kag ang espiritu, ano di ang background sini. Kaya tiyan mo na ni, nagtukod na sila sang kayang-kayang o kung sang tabernakulo. Sang hatag kay Moses mga kauturan, ginatag sang Ginoo kay Moses ang instruction kung paano maghimo sang sanctuaryo kayang-kayang. Sang diha nga nabaton niya na, mahimo na sila. Grabe ang willingness ng mga katawhan. Yes. Naghatag sila sang ilang mga tanan nga ara sa ila nga nakuha nila halin sa Ehipto. They are very much willing to give. Imagine mga kauturan, the people are bringing more than enough. Gasobra ang ilang
ging panghatag. Gani mga kautoran, naghambal na lang si Moses nga tama na kay sobra na ng inyong mga donation. Mga kautoran, when it comes to offerings, ginpakita sa mga Israelinon kung paano kung in what way they were giving more than enough sa isa ka project. Kag ako nabasa sa aton lesson mga kautoran nga ining spiritual gifts nga aton pwede magamit sa buluhaton sang Ginoo nagadepende ini kung paano kita magkabuhi suno man sang mga bunga sang balaan ni espiritu, sang balaan ni espiritu. Sang manuglakat na sila, manugwa na sila sa ito. Ang mga Eptuanon nagpangatag. Uy, siglakat ng ari na dala nyo ni kay kasamok sinyo, damo pa din matabo sa amon, nagkalamatay na amon mga kabataan. So siglakat na kamo, dala nyo ni with abundance. Yes. Wala sila kay balo nga ang ginugali nagpreparar para sina nga buluhaton. That's why sang ara na ang time nga kinahanglan na sang Ginoo with abundance kag mga precious materials pa. O precious na mga gold, silver and so forth. Yes, Doc Raf. Dari ko na actually na encounter ning bytans gali ang mga gold nga nadala kung ipagtipo nila. Desiling 1 ton of gold, 3.75 tons of silver, 2.5 tons of bronze. Particularly kadamo nga mga bagay. Ang punto ko diri nakita ko nga ang pagpreparar sang pagtukod sang sanktuaryo medyo dugay-dugay gid kay damo kinanglanon kag remember ara sila sa wilderness no kag damo sila kinanglan tipunon anay nga mga bagay kag sumala pa mga 1 year halin nga nagwa sila sa Egypt bago pa nila na tukod gid ang sanktuaryo. Kag ang kanami diri pastor amo ang paggiya sang balaan nga espiritu no sa mga Israelites labi na gid sa mga nagtukod gid sang amo nga building. May mga gifted individual. Yes. Ang aton leksyon nagambal guided by the Holy Spirit. So ano ang meaning sang word nga guided by the Holy Spirit? It is telling us nga it refers to spiritual gifts gali no. Kung ano ang spiritual gifts nga ara sa imo upod sa tabang sang Holy Spirit, makahimo ka sang isa ka bag-o kag let's say manami nga paghimo sang buluhaton sa iglesia o kung sa sini nga bagay sa sini nga panahon sa tabernacle. So ang role sang Holy Spirit is very important kay siyempre naga-equip kag naga-empower siya sa mga tao nga naga-build sa sanktuaryo. Labi na gid kay Bezalel, Aholiab kag sa iban pa nga mga skillful nga naghatag sa ila wisdom kag especially artistic. Ano gali alin gali sa Holy Spirit tanan no? Without the Holy Spirit ang ilang nga gift siguro hindi magamit sa buluhaton sa Ginoo. God supplies, God impart. And God empowered. Empower. And that's a nice word, empower. Okay. Nga, ara ang gifts sila, gindala nila halin sa Egypto. Kasi mga slaves sila, they don't have much property sa halin sa Egypto, but yet they were given. So, gingamit nila, and then God called people to have the gift para lang sa iyang buluhaton. Yes, sa tabernacle belt, Doc Raf, ano di ang arena na himo na ang tabernakulo? Yeah. Kagti ano ang konsepto diri nga diligently implemented ni Moses, carefully namigid, kag very artistic nga imong ginambal. Kag ini Doc Raf, hindi ni permitting ang building mo kailan ni transfer from one place to another within 40 years. So, but it has a good craft kag kanami gid ya kay ti balay na sang Ginoo. Yes. And I believe Doc, hindi lang ang pag-guide sa Holy Spirit, hindi lang ara sa mga gifted nga people. I believe the Lord also preserve sa mga materials nga himo diri sa Ginoo kay gani aton makita nga
ang concept bala nga bisan gani ang sandal sa mga Israelites, ang bayo sa mga Israelites for 40 years, why Wala gid na na ano. kainas. So I believe without, God's Amen. presence in the midst of them, Yes, and that's imposible man ma-preserve nila ni for 40 years. Yes, Nga simpre sa una, hindi pagin maayo ang hindi pagin parehas bala ang technology nga mag-preserve sa mga product sa una. Pero I believe God's presence in building the tabernacle was there carefully, siling pa ginasubaybayan ang mga nagtrabaho sini nga matukod gid ini sumala sa tabnet o kung pattern nga ginhatag sa Ginoo nga mo ang heavenly sanctuary sa langit kag ining ginhimo no sang Dios pinagi kay Moses kag sa mga Israelites. Isa ini ka hindi lang ni basta-basta tungod kay isa ini ka object lesson o kung tawag naton lesson book para sa mga Israelites para ila mabasa ang gospel, ang pagtulon-an may tungod sa sala, ang pagtulon-an may tungod sa kaluwasan, kag ang pagtulon-an paano walaon sang Dios ang sala in the midst of them. Kag ma-enjoy nila ang presensya sang Dios. Yes. Sir John Deloyd, anong imo nga natalupang dando? Sakto yun Pastor Carado, no? Manami ang mga punto diri sa mga object lessons nga aton mapahalin sa sanctuary, no? I believe mga kautoran may idea kamo sang phases sang or ang part sang sanctuary, no? Courtyard, holy place, and most holy place. Ini mga kautoran gintugal lang gid ini nga sanctuary kay tungod gusto sang Ginoo makig-upod sa iyang mga katawhan. The sanctuary, mga kautoran, was a place for worshiping Him, praising Him, and giving thanks. Amo lang gid gusto niya maupod ang katawhan niya. Yes. Because of the sanctuary. Kag di ginhatag ya ang gift sa mga katawan ginpili ang mga tao nga craft may talents to craft. Kay ti ang gusto sang Ginoo yang ang iyang place ya. Hindi lang niya kay minimum nga klase o kon inferior nga klase sang sang lugar. Isa gid ka lugar nga to the maximum gid to the best at that time. And that's the point. Today yun may yearly and daily sacrifice. Ano ni Dok ang yearly kang daily sacrifice? Sumala sa atong leksyon no nga ang mga Israelites required every time nga makasala sila, pwede sila magkadto ready ang tabernacle daily na nga pwede sila makakadto para makahalad sila para mapasaylo ang ilang mga sala. So ang daily services sumala sa aton nga leksyon amo ang assurance sang salvation nga mapasaylo ang ila sala kung nakasala sila. Yes. However, ina nga sala matransfer lang halin sa makasasala dira sa sanktuaryo. Kag ang isa sa mga importante nga himuon kada tuig naman is ang mo nagtawag yearly, ang mo ginatawag Day of Atonement nga sa diin adlaw ining panason ang sala dira sa sanktuaryo. Ini nagahambal sa aton no, nagahambal sa aton mga kauturan nga ang gusto sang Dios hindi lang ang sala mapasaylo. Hindi lang kita maluwas sa sala. Gusto sang Dios pinaagi sa iyang lesson book ipaintindi sa aton nga ining sala karon nga ari sa kalibutan will one day and totally be eradicated. I think the word is eradicated. Nga mapanas gid siya forever nga wala na gid bisan mansa sang sala. Dira kita Dok makadto kay kanami gising imo punto among ni word nga tabernacle with us. Yes. Nga ginhimo verb ang word ang noun nga tabernacle ginhimo action. Action. Okay. But before going there may isa lang ako punto. Okay. Ang daily blood Dok nga sacrifices 24/7 Hindi lang niya kay schedule nga from 5 to 6 lang no. Throughout the day. Kay anytime you need to be forgiven, you can visit the tabernacle, the sanctuary. The same with God. God is 24/7 serving us. That any time of the day, we will surrender ourselves. God is always there. Amen. No. God's presence in the tabernacle, including ang aton tabernacle with humanity.
Yes, sa introduction kagay na no, akong gambal nga ang purpose siya sang Dios nga makigupod sumala sa kay Pastor Jandy. Gusto sang Dios, ang Dios ang naghimo sang initiative nga makigupod gid siya sa tao. And ining word nga tabernacle actually means Makigpuyo. makigdwell. Makigdwell. Amo na nga ang gigamit nga word is I want you to build me a tabernacle because a sanctuary because I will tabernacle with you. So amo na ang gigamit bala. So ang gambal nga halin sa now na himo nga verb nga gusto sang Dios makig-upod no sa iyang mga katawhan. Pastor damo ang mga visible presence of God prior to this. May pillar of clouds during the day. Pero sa climax nga sa dira nga natukod na ang sanctuaryo, dito naging visible ang presence sa Ginoo sa ibabaw sang Ark of the Covenant. Nga gitawag ni siya og Shekinah glory. Kag ining visible nga presence sang Dios amo ini ang pamatuod nga ang Dios nagpakig-upod sa iyang mga katawhan. And ini nga pakig-upod sang Dios, Pastor, kung akong isummarize ini siya, type lang ini siya, o kung pattern lang ini siya, sang gusto sang Dios nga may tabo sa iyang mga katawhan. Because one day, why natapos ang istorya mo dito sa mga Israelites? Yes. One day, amuman ang himuon sang Dios sa iyang mga katawhan sa aton nga panahon karon. Sumala pa sa Bugna kapitulo 21 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga behold the tabernacle of God is with men. Meaning to say the final and the ultimate kag climax nga himuon man sang Dios sa sining kalibutan. In the context of the great controversy amo ang pakig-tabernacle gid sa tao, pakig-upod gid sa tao hangtod maabot ang panahon nga way na sang paghibi, way na sang kamatayon, way na sang separation tungod kay isa nakita upod sa Dios. Yeah. Make me a sanctuary so that I may dwell upon with them. Yes, yes. Kag ina nga dwell upon them is not just temporary. Yeah. One day it will become eternity, permanent. Ang tabernacle nga ang Dios makig-upod sa tao, makigpuyo sa tao. That's why one place. One place. Ang tabernacle is a place where God's presence and God's sense of belongingness is there. Companionship is there throughout eternity. Amo na nga ang word nga atonement. Yeah. Sumala pa sa iban nga scholar, giyambal nila, one day, ang word nga atonement means at one meant. That one day, walaon ang sala, eradicate ang sala, kay ang sala amo ang nakapahimulag sa Dios. And then, tungod sina, it will be atonement, atonement will be fulfilled, and we will live with God forever. Yes. Sir Jandy. Yeah. May share lang ko rin mga kautura, no? About sa immanence ng Ginoo. Yeah. Kaya nagalin ang pangalan ni Kristo ba? Yes. Emmanuel. Imagine mga kauturan, ang dwelling place sang Ginoo sa universe, amo ang heavenly heaven. Pero sa kalibutan mga kauturan nga nahulog sa pagpakasala, gusto man sang Ginoo nga may ara sa sing dwelling place. Yes. Amo na siya ang sanctuary. Dira mismo sa mercy seat mga kauturan, dira gusto makig-upod ang Ginoo sa aton. So, ini mga kauturan nga gusto makig-upod sang Ginoo sa aton, nakita ini sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Mismo ang Diyos mismo nagpakatao para lang makig-upod sa aton. Yes. Hindi lang naguntat dira mga kauturan, hambal ni Pastor Garado hangtod pa sa langit ng puloy-anan. Yes. Diri sa new heaven and new earth mga kauturan. Gusto sang Ginoo makig-upod gid sa aton. Kita bala, gusto bala naton sa maupod. And that's correct. Mga kauturan, ang Biblia ng siling, ye are the temple of God. Yes. Kita, ang templo
synonym na sang tabernacle kag sanctuary kag kayang-kayang. Kita amo ang templo, ang kayang-kayang sa Ginoo nga ang Ginoo ari sa aton. And God would not like to get out with us, within us. Oh, na kuntani permanente na until His coming and until eternity. Doc Raff, do you have some more to add? So, ang pakig-upod sa Dios, ang pakig-upod sa Dios sa tao, Yeah. as climax no sang libro sang Exodus actually, ang iyang pagpakita sa iyang presensya sa Book of Exodus, climax sang Book of Exodus, siling pa ini nagahatag sa aton no sang isa ka paghangop may tungod sang karakter gid sang Dios. Kay siling sa introduction kagay na aton obligasyon ang pagpakilala kung sino ang Dios. Kag diri sa Book of Exodus kung aton i-summarize, ang Dios aton makilala ang iyang karakter nga hindi siya Dios sang do not do this, do not do that. Ang Dios gugma. No? Ang Dios amo ang nagahatag sang kamatuoran. Ang Dios amo ang nagahatag justice. Kag ang iyang pagpakig-upod sa aton actually will vindicate kung paano ginapakalain ang iyang pangalan diri sa kalibutan sa mga tao. Kag I believe kita tanan sumala sa aton leksyon, wala exemption kita tanan. Aton obligasyon nga ipakilala siya pinaagi sa aton nga pagpartisipar no dira sa kamatuoran, pagpartisipar dira sa iyang gugma kag dira sa iyang justice ano na sa Ilonggo, paghukom. Ako nakita man, Doc Raff and Sir Jandy, ang relasyon sa Revelation, Book of Revelation, and Book of Exodus. Yes. The Book of Exodus, amo na ning katapusan mo, Yes. nga chapter 40, God's presence. Revelation, God's presence man. Yes. Kay manaog na ang kayang-kayang, manaog na ang New Jerusalem. And that's it. So tapos ang Exodus, nga pagsulat ni Moses, by God's presence, and then ang Revelation, still God's presence to be with us Amen. throughout eternity. Amen. Yeah. Mga kauturan, way na kita time. Kadamo pa, I hope nga amon malipot nga mga pagsaysay about the tabernacle of God. Nakahatag sa inyo sang konsepto mga kauturan nga ang Diyos gusto gid magpakig-upod sa ato. Last word, Doc Raff, if you have some last word, and then Sir Jandy. So ang ako nung mahambal sa aton mga kauturan nga ang aton gintun-an may tungod sa doktrina sang sanctuaryo is just a piece of a whole. Gamay lang gid katama nga slice no sa one piece of the yes. great puzzle. The big Si Mrs. White naghambal sa aton kung pwede mag-spend ta time sa pagtuon sa doktrina sa sanctuary kag sa services, tabernacle, kay understanding this concept will make us, different Adventist Christian in these last days. Yeah. Kay kung maintindihan ta lang gid ni, kag aton mapaintindi sa aton kabataan, kag sa aton nga mga kauturan, I believe we will have a strong church waiting for the coming of Jesus. Amen. Sir Jandy. Tama, Pastor, no? Tama ginambal ni Pastor Carado. Ang distinct nga daw, unique nga doctrine as Yes. 70 Adventist mga kauturan. So, kumusta bala kita mga utod sa aton nga pagtuon sini? Hapaw-hapaw lang bala or seryoso? Pero ang aton leksyon sa buong nga semana mga kauturan, nagapaatag, nagapaklaro, naga-encourage sa aton nga aton ginitunan. Hindi lang kita, kundi bilog naton nga pamilya kag iglesia. Yes. Mga kauturan, ang nagaiba sa aton, ang hatag diferensya sa aton kag sa iban nga mga Kristiyahanon, iban nga mga iglesia, ang doktrina sa sanctuaryo. Because aton nabalaan karon, God would like to dwell with us. Amo na ang challenge ni Dr. Carado mga kauturan, study some more. Kaya muni ang naghatag distinction between us and the rest of the Christianity. We are unique because we are God's children and God would like to be with us throughout
eternity. Sa hindi pa makuturan si Doc Carrado, pangamuyo sa pagsira sa atong pagtuon, ako na pasalamatan din ng atong mga sponsors. Fee Midon and Ido Vandes, John Luciano and Ma'am Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamili, Dr. Norwin and Ma'am Roselina Hibieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong, Jamie Trino and Anili Trino Perdedo, Alex Pehedero, and Ma'am Jenna Pehedero Ilumer, Sister Antipas Piedad, Pastor Phil and Ma'am Marlene Pellegrino, Marlubel Hiruta Lurin, Ladil Labalan Gascon, and Ma'am Helen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa inyo namon nga mga sponsors. Yes, Doc. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan kag amon Dios nga gamhanan nga amo ang naghatag sa amon sing kaalam sa pagtuon sa among leksyon. Kami nagapasalamat sa imo Ginoo nga sa diin amon naman nahangpan ang imong purpose nga imong ginpadayag ini sa imong mga katawhan sa Book of Exodus. Salamat Ginoo sa tibuok quarter nga among na intindihan ang imong plano para sa imong mga katawhan sa pagkuha sa ila halin sa Ehipto, para sila makakilala kag makaproclaim kung sinugid ikaw nga ila Dios. Tabangi kami Ginoo samtang kami magapadayon sa pag-alagad sa imo nga matinumanon puod sa among tanan nga mga kauturan nga nagapamati. Kabay pa tuytuyan mo sila sa ilang pagtuon sa imong mga leksyon kada semana. Padayon i-bless ang programa, ang pagtuon subong, tanan nga mga sponsors Ginoo sa sini nga programa kag ang CPAC Seventh-day Adventist Church. Salamat sa sini nga pagpamati sa amon nga mga pangamuyo. Amon ining ginatugyan sa ngalan ni Hesus. Amen.